May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dugang nga mga kumbuyahan nga may problema sa SSS contribution sa mga empleyado gikadtuan sang SSS. Taratapan nga nagapataya sang STL sa Libertad Market, ginraid sang NBI. Lalaki nga nagwaras, pilason matapos matiruan sa nagrespondi nga punong barangay. Bangkay nasapuan sa punong sa Baguio City. Kag sa Good Vibes Spring Water nga Infinity Pool, 15 katuig antes na human sa tripping ni Roming. Mga estudyante nga nagsugod sa feeding program karon nagahatag sa relief assistance kung may kalamidad sa baganan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha ka mga nagapataya sang STL nga wala sang permiso ang arestado sa raid nga ginpatigayon sang National Bureau of Investigation sila mga udto. Suno kay NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino, nakabaton sila sang impormasyon nga may naga-operate kag nagapatay sang STL nga wala sang permiso sa sulod sang Libertad Market sa Bacolod City. Rason nga sila ang nagpatigayon sang operation. Suno kay Baldovino, naabtan sang operatiba ang duha nga nagapataya. Ginsiraman ang establishmento. Pagsupak sa Presidential Decree 1602 as amended by Section 3, Paragraph C sang Republic Act 9287 o kunang layi nga nagapatuman sang multa sa mga nagapakigbahin sa illegal nga panahor ang ipasaka sa ila. Pila sa mga na-recover ang mga STL tickets kag 1,500 pesos nga pataya. Open day wala naman silang pieces o franchise or authority. Okay. Wala silang permit. Na. Based on intel report ito. Palitan namin na last week nag-operate na sila Sa number 9, mga pulis kag barangay tanod iga-deploy sa guwa sa mga eskwelahan sa pagbukas sang klase. Sa nagligad lang ay nadlaw nakuhaan pa sang CCTV video, iniisa ka wala makilalaan nga lalaki nga ginapatihan, nagtingwa mangawat sa isa ka puluyan sa atubang sa eskwelahan sa barangay Villamonte. Sa isa pagid ka video, nakitaan man ang mga persona nga nagatuyo sa pagbukas sa nagaparking nga salakyan sa kilid man sang eskwelahan. Kabahin ng ini sa mga kriminalidad nga tuyo mapunggan sa Bacolod City Police Office, ilabi na sa pagbukas ng klase sa masunod nga sinemana. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief of Operations sang BCPO, magluwas sa pagtalana sa mga pulis nga magapatrolya sa mga eskwelahan, magahingyo man sila sang bulig sa mga kabarangayan para sa deployment sa mga barangay tanod sa guwa sa eskwelahan sa syudad. Si Liada nagapaandaman sa publiko pati na sa mga car owners nga ipasiguro ang ilang pagkabutang agud hindi mabiktima sang mga kawatan. May ara kita existing nga mga augmentation pero hindi sa pareho kadamo sang una. Actually, gina-utilize na sila sa downtown area. Direction na lang sa mga station commander nga muna igamito nila ang mga augmentation personnel para sa police presence sa atong mga eskwelahan. Sa number 8, bag-o nga rate para sa 2022 nga Provincial Revenue Code ang ginsubmit kay Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang proposed rates ang nadesisyonan matapos nga ma-deliberate sa Committee on Amendments kag sa mga revenue generating offices. Ini ang part 1 pa lamang sang proposed 2022 Provincial Revenue Code. Ang part 2 ko ng Provincial Mining Act ang igasubmit pa sa Provincial Environment Management Office. Ang natungdan nga proposal ang iga-review pa sa sangguniang panlalawigan. Ginalauman nga makabulig sa local revenues ang amo nga tikang. Nalakip diri ang mga provincial tax para sa real property, business, franchise, professional tax, padulong sa mga service fees kag charges. The last time that the Provincial Revenue Code was draft or crafted and approved by Sanggunian was 2017. So it's time, for us to update the rates, charges, fees that are being imposed by the provincial government
on its hospitals, taxes, other EEDD nato nga mga rates also have to be adjusted. So it has to be in one revenue code. Sa number 7, sa Banwasang Isabela, isa ka lalaki nga nagawaras, pilason matapos gintiro sang punong barangay nga nagresponde. Ginaresto kahapon sa pulis ang punong barangay sa barangay Tinungan sa Isabela nga si Eugenio Sambrona matapos siya matiruhan kahapon ng isa ka lalaki nga nagawaras sa ilang barangay. Suno sa PNP, si Sambrano ang upod sa iyang mga tanod ang nagresponde sa lugar bangod sa ginreport nga pagwaras ang lalaki nga may diferensya sa paminsaron. Sa pag-abot sa lugar, nagkuha pa sang binangon suno sa pulis ang lalaki kaghana kung tani labuon ang punong barangay. Apang nakalikaw si Sambrona, gani amo ini ang nagtulod sa iya nga palukpan sang armas ang amo lalaki. Maigo sang bala sa duha ka mga tiil ang biktima apang estable naman ang iya sa bunga kondisyon suno sa pulis. Na-release naman kay na si Sambrona kay man hindi man magpasaka sang kaso ang pamilya suno sa pulis. Sa number 8, manghod patay matapos mabunan sa nga bata sang kontra sang iya nga utod. Patay si Clint John Canieso matapos ini mabunan sang Miyerkules sang anak sang kontra sang iya nga utod sa daan nga merkado sa Himamaylan City. Sa investigasyon sang PNP, upod sang biktima ang iya nga magulang nga si Charlie nga nagpadulong sa merkado kag ginpangita sang iya magulang ang kontra sini nga si Roberto Montevilla. Si Montevilla ang hana kung tani tiruhon sa magulang sunod sa pulis apang natapi sa mga yara sa lugar ang iya armas sa nakita nga iya ini gingabot. Nasalabat sa nga bala ang bystander nga si Ronald Gane nga karon ginabulong sa ospital. Gintambangan kag ginkastigo suno sa pulis si Charlie bangod sang pagpaniro. Nagpalagyo ang iya manghod apang nakita ini sang anak ni Montevilla nga si Richard. Gani sila ang nagpukutay. Didto na nabunan sang anak ni Montevilla ang manghod nga si Canieso kag napatay. Ginabulong sa ospital ang magulang ang Canieso bangod sang pagkastigo sa iya samtang padayon naman ang pagpangita sang PNP sa nakapatay sa iya nga manghod. Sa number 5, sa Baguio City, isa ka bangkay ang nasapuan sa isa ka punong. Nasapuan nga patay sa Miyerkules ang 52 anyos nga si Jobert Tacolod sa likod sang ila nga balay sa barangay Busay sa Baguio City. Yara sa fish pond sa nasapuan ang biktima nga nagakaagnas naman ang iya nga bangkay. Hindi pa matumod sa PNP kung ano ang rason sa kamatayon sa biktima kag kung bala mayara sa natabo nga foul play. Ginpaidalom sa post-mortem examination ang iya bangkay sa karon. Sa number 4, syudad sang Bacolod ang magatalana sang pondo para sa libre nga school supplies sa mga estudyante sa public school. Pondo nga magagikan sa Special Education Fund ang nakita ni Councilor Al Victor Espino nga mahimo gamiton para sa plano ipangbakal sang libre nga school supplies. Gani sunuman sa pamuno sang Committee on Education sang Konseho, pagasuguran sang komitiba ang pagproseso sa mga requirements sa proyekto agud gilayon man ini nga matigayon. May 15 million pesos ang pondo nga gintalana sang syudad para sa Special Education Fund. Nagpasalig si Mayor Albi Benitez nga kung may nagakaigo nga pondo, tinguhaan nila nga mahatagan sang libre nga school supplies ang mga estudyante. Kabahin man sa ginhatagan atensyon sang alkalde sa pagbukas ng klase ay kaayong lawas sa mga estudyante kag ang posible pagpatuman sang one-way scheme sa mga dalan nga lapit sa mga eskwelahan. Sa number 3, tig 2-digit na sa karon ang new cases ng COVID-19 sa Negros Occidental. Sa August 4, nga report sa Provincial Incident Management Team, 140 ang active cases sa COVID-19. 22 ang report ng new cases, pero klaro ni Dr. Ernel Tumimbang, hindi pa man ini makabig nga surge. Padayon nga manubo ang hospital care utilization rate sa ulihing nga report nga ginapagwa 15 ang na-admit
nga COVID-19 cases sa ospital sa Cadiz, kag 16 naman ang suspected cases. Samtang may 3 ka mga dengue deaths nga na-record ang Negros Occidental sa July 23 nga report nga ginpagawa sa DOH. Sunod sa kay tumimbang, hindi man makaalarma ini bangod kundi paanggid sa total cases wala man ini nakalabot sa 1%. May 221 new dengue cases ang Negros Occidental sa among nga report. Nagasaka gid man ang COVID. That is only one signs, but subong sa 140 ang ato ng mga recent cases ng saka gid man mo the double figures na ta. Could you consider it a surge? No, not yet. Hindi ta naman consider ang surge. Ang gasaka ta double figures, and pagsaka niya recent tabi during this day, the next day ma-consider na siyang active case. Sa number 2, Provincial Health Office ang nag-recommend sa reactivation sa PDAC o ng Provincial Infectious Disease Action and Control Council bilang pagpanghanda sa monkeypox. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ini ang ginapamunuan sa gobernador, kag Vice Chair naman ang PHO. Kung magtugot ang gobernador, mahimo nga magasapol sila sa masunod nga semana para mahandaan ang logistics hindi lamang sa provincial level, kundi pati na sa mga banwa kag syudad, padulong sa mga barangay. Santo sa guidelines man sa Department of Health Region 6. Ang PDAC amo ang nagatutok sa mga emerging kag re-emerging infectious diseases. Sa karon tutukan sa probinsya ang advocacy, monitoring kag surveillance labi na nga may kaso na sang monkeypox sa pungsod. So, i-activate ang PDAC kaya because of the threat sa monkeypox. But I am not saying may monkeypox ta. But we need to set sang aton nga preparations for that. Kaya may nagsulod na mo. It's better na we are prepared before that. Taking into account anong preparation down sa level sa hospital, anong preparation down sa level sa LGU. But right now, we focus on advocacy and monitoring and surveillance. Kaya mo gina siya ang pinaka-meet sa aton nga preparation for monkeypox. We monitor cases, even national, international, and even sa local. Kag sa numero 1 sa mga subong adlaw. May dugang nga mga delinquent employers o kung mga employers nga may problema sa pagbayad sa contribution sa SSS ang ilang mga empleyado, naging katuan ng SSS subong adlaw. Sunod sa SSS, mahimo nga mapasakaan sang kaso ang mga employers kung napaslawan sila sa gihapon sa pag-comply sa show cause order. May report si Nico Delfin. May dugang nga 5 sa 6 ka mga kumbuyahan ang ginserbihan sang show cause order sa mga opisyales sang Social Security System sa Bacolod kaina sang aga. Sa atubang sang race team sang SSS, wala na paiway nga may pila ka mga empleyado nga nagpalabot sang reklamo kay hindi sila makaloan sa SSS. May loan na yan na pending ang pending Suno kay Sheila Galeno, branch head sang SSS Bacolod, isa ini sa mga epekto kung hindi ma-update sang delinquent employers ang pag-remit sang contribution sang ilang mga empleyado. Ang ilang mga claims ma-deny namon tungod hindi sila qualified. They lack the necessary contributions na kinahanglan para makakwalify sila sa benefit. That's why nga ginapursige namon kay makaluluoy ang aton nga mga employees na hindi maka-avail sang loan o kon benefit nga ginahatag sang SSS. Ang run after contribution evaders o kon race ang masupog ang ginapatuman sang SSS agud man mapalabot ang benepisyo para sa mga member employees kasubong na lang sang maternity kag sickness benefit kag loan. Pamaagi man ini agud mapaandaman ang mga employers nga wala nagarimit, delayed kag naga-underpayment pati na mga yadtong wala nagapa-register sa ilang mga negosyo kag mga empleyado sa SSS. Meron tayong nabisita na 6 pero siguro 2 or 3 doon meron tayong pending complaints coming from their employees. Siling ni Leilani Benedjan, Vice President sang Visayas West 1, sarang mapasakaan sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 11199 o kung Social Security Act of 2018 ang mga employer nga mapaslawan mag-settle sang ila account pagkaligad sang 15 ka adlaw nga ginserbe ang show cause order. They need to reconcile first, then they have options
wherein they can settle their delinquency amount. One of the options yung pinopropose natin sa kanila na installment proposal under PRRP3 natin. Pero pag ayaw talaga. Pag wala talaga, narinig natin ni attorney that SSS will be elevating this matter to the prosecutor's office. Nalakip sa mga naserbihan sang show cause orders ang race team ang mga hauling services, water refilling station, exporter kag baligyan sang organic products. May deficiency ang inyong company and that within 15 days dapat kaya kung hindi, mas mapasaka-takasan na yun. I-avoid na siya, remind you si boss nyo because it's his legal obligation. He has to pay. May 1,911 ka mga delinquent employers ang yara sa listahan sang SSS Bacolod kag Bacolod East. Sa kabilugan, nagalabot sa masobra 82 milyones pesos ang delinquent contributions. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa good vibes, weekend na naman buwas, yari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sa weekend. Nagapangita ka bala sa lugar kung diin pwede maka-move on. Lugar nga maka-enjoy, maka-bonding ang family and friends. Ang ini nga infinity pool nga spring water nga overflowing ang unod ang makahatag sang relaxation sa lawas. Kung makapungko ka sa sining nga swing nga nagatubang sa sining nga kabukiran, makalipatan mo kadali ang mga inagyan mo kag kakapoy. Ang matugnaw nga tubig makapamarasma sa imo nga magbugtaw sa kamatuoran. Katuan ta ni buwa sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Baganihan naman, may grupo sa mga estudyante nga nagsugod sa feeding sa lugaw sa mga komunidad. Karon, sa kada may kalamidad, present man sila kag nagadala sa bulig sa mga nagakinahanglan. Sa lamharon nga edad, naging Baganihan na sila. Aton sila kilalahon sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m. Barb, luwas nga kanami isang spring water niya, Barb. Kanami isang storya man na, Barb. Ang tagiya construction worker, it took him 15 years para ma-finish na ang bilog nga spring water niya nga swimming pool. Grabe mi, no? Pasensya, kag ang skill Correct. niya, gin-combine niya. So, Barb, para sa iya, para mag-retire siya, may source of income siya sa gihapon. Sana all. Sana all. Kag syempre, mga estudyante naman ni sa Baganihan, Barb, from feeding program to paghatag sa bulig kada calamity. Grabe mi, no? Ara gini sa heart. Sa isa katawo ang maghatag sa bulig. Mga negosyo nun, siguro mo na. Kaya ba yan ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Salamat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!